Alright mga kapartner, no? May good nga gabi. Live kita diri subong sa may Mandalagan, Lacson. Kung sa diin na may nagluntad naman diri isa naman ka vehicular accident. Sa nga tiyon gina-contact nato ng tropa nato ng mga rescue group, no, mga po nato ng mga rescue group diri sa may area sang Mandalagan, Lacson mga partner para no ma-respondihan ini ang isa naman diri ka aksidente mga partner, no. Involved isa ka auto kag isa ka single nga motor mga partner diri sa may Mandalagan, Lacson. So sila na tawagan naman sang pulis. Tawagan naman ni pulis, sir? Oo. Ikaw driver ka sa sakyan? Akong kasi, Okay. Judge? Oo. Judge sa... Sa korte? Ng driver na? Oo. Napaguli sa alin, no, nagliko sa madama. Mm. Then, nag-untak ang motor nga pakadto. Tapos, nag-slide ko na pag nakabunggo. So, hindi head on nga bunggo. So, Naka-slide siya. slide. That's why ang damage sa portado. Pero pakadto, ang panipulis ka. Oo. Kilala mo ang driver sa sakyan? Dahil naman ko, tungkol lang ko na, no? Kay, sa media ka? Oo, sa media. Sa media. Oo. Wala kong okay lang. Oo, sige. Kano ka ng media? R6 News Rescue, sir. Ara, sir. Okay. Oo. So, sa nga tiyo, no, ginakuan pa nila. Kita nyo na yung natabo. Wala mga makita sa tabo. So, ginatanaw pa nila sa buong puno ng plastada sini. Sang nagluntad ring vehicular accident mga kapartner. So subong na tawagan na no sang pulis kag nag-check kita no kung sino malapit ring rescuer para sa pagatag first aid sa driver sa single motor. Kita mo gini na? Tabo. Why? So isa may mga aligasyon siyempre may explicar man sila sa ilang ilang punto mo no para hindi sila makaimo sa sala tiyang isa marason man tiyang pulis na ni karon niyang bala karon magatanaw sini kung ano ganang plastada sini investigador na karon bala so pa di ko na tawagan wala pa gyapon ng Mandalagan na di ko rin mga labot pilas naman sir, pilas sa tuhod pilas lang sa tuhod ang iyang naagom minor minor na sir first aid lang ni kamay kaya ang natabo sini paliko ni ang auto tapos ining kanyo RS Yamaha Yamaha nga sports motor halin niya sa Mandalagan direkta gidi
Hindi man gid head on kay nakal-slide man gamay ang motor. May pilas na sa tuhod ang driver sang single ng motor. So siya nga tayo ginareglo pa nila kung anong pasada sila. Dahil lang ito mga partner kita igutok na tato. Inta tato ko sa traffic karos tunga dalalan karon. Di nga mo yung pamig, puli lang mo. Tanawa na yun, no? O, tanawa na yung nagmaya. Ara na, pulis ni Goro. Nareglo na. Nag-i-post naman sa ako. Partner, Toto, GR, Galder, bro. Amo ni gani, no? Kung naarila ko dire sa Bacolod, bro, damo kita balita, pero may mga kuha mong. Kita mo na. Isa ko pa lang, subong ko pa lang gabi nga guwa pila nakabilog nga balita na kuha tadwa na dayon ka vehicular accident na kuha tara na ang pulis no ari na tapos ang pulisan. Okay, so mga partner dalan ini Mandalagan Lacson, involved ang isa ka auto kag isa ka single nga motor mga partner. So gina-determine sa buong kiti isa may mga ligasyon ang ma-determine ng siniya ang investigador. Mama. Naka-short? Oo, may tilas agad. So kada mo gid aksidente subong. Ari naman nakatapos ang kapulisan, ari na ang rescue group na lang wala. Rescuer na lang o first aid. Wala gyud ko bidala di sang pang first aid eh, wala kita mahimo. Kaden ka amigo. Akson. Oh, ari na on DRR man eh. Madulong ni Cruz hospital pa yun. Labay lang. Ginatanaw lang sa investigador ang mga aligasyon nila isa kag isa niya. Siling niya layo pa sa yate na lang alang to sa. Tapos rekta di saya nakita nagulpi lang yung liko ning auto. Yan.
Di hindi naman niya si auto, sila nga, hindi layo pa lang niya. Di posible, no? Isa-isa na sila may mga ligasyon, ah. So, depende na sila kung ano yung maging resulta na sa kila yung mga ang investigador man ni Gapon niya mag-consin huwag ginanong helmet siya. Among na no, mga long kita mga partner, kag helmet git. Helmet git yung abi, helmet. Prino ya, pang prino age prino ya. Anta boser wala na di parahan. Wala ya kana di parahan. Wala ya kana di parahan. Wala ya kana di parahan. Oh, ari ba pa ni gitu? Oh, aro. Aring agyo, aring agyo. Ari yung slide sa. So, muna mga partner, oh. Para sa pong sitwasyon, no, may napilas. Sino na nga tanaw nga mga rescue da, rescue group da, oh. Rescue anay. Nako. Rescue anay, rescue. Sir Mario, basi ko makapadala ka ng rescue. Rekta na, rekta. Rekta na o lang alang o. Kamot mo nga raman. Medyo tuhod partner daw pilasket, no? Kinanglan gani pulngon. Di ka nakalim prino? Amo pa di oh? So may posibilidad nga layo pa kita na? Oo. Ganda ko lang ang Oh, pero sa sini. Oh, gina-check sa mga investigador kung di sana yun ulit. Oh, kayo. amo niya, oh? Nag-slide na sa de? Layo ba? Ano ba talo layo agyari, oh? Kita nyo ni mga kapartner, amo na yung agi-agli, oh. Layo pa, pila pa ka metro ang kanan kag nalapot sa to. Kasi ginigurong dagan sini, prestada sini. So, drainage sa may Mandalagan, Lacson mga kapartner. Ari na. May rescue na. Ari na rescue. Okay. Okay. Ari na rescue sa Mandalagan.
Ito na, no? Yan, idog na ang motor. So, thank you guys sa nagpabalo sa ambulance sa Mandalagan o sa rescue sa Mandalagan, I mean. Ato ang kuano to, ang driver sa motor. Tuhod siya, pinaskit. Na rin na ang rescue sa Mandalagan. So, paikaligad na kita. Ito traffic na di. So, sa mga gabi mga kapartner, no, ikaduwa na ni nga vehicular accident nga aton nga na-cover mga kapartner, isa dito kagina sa may circumferential Villamonte, sakop sa barangay Villamonte, kag subong diri sa may Mandalagan, Lacson mga kapartner. Nabulorot lang mga motor, oh. So mga partner, no, follow nyo lang ito ng official Facebook page 96.7 na Lovely News FM, ang IMN News na Facebook page. Makita nyo na, no, mga latest update, mga nagkaklatabo diriya sa syudad sang Bacolod subong nga gabi. Tako man damage, oh. Slide kita gali alin dito. Alin pa dito markas ang slide siya. Oh, to kita sang pulis. Enggak. Pan lama buka. Oh, aksidente. Ilang. So, along kita mga kapartner, mga nagkakatabo diri sa syudad sang Bacolod, subong gabi, sining padayon nga ginaselebrar ang Maskara Festival 2023. So, ara na, gina-check na nila. Ang may damage kidya sa lawas ang driver sa single ng motor, mga kapartner, no? Kaya siya ang nagamotor lang. Yan. Tuhod na to, dako-dako itong pila sa doya katuhod.
So padayon nga gina-check sa investigador kung sinugid sining may sala. Investigador lang sining mga partner makadetermine kung sinugid ang may sala sa sining nagluntad diri nga vehicular accident. Importante mga partner no, gamay lang niya no, minor lang ang kapilasan nga naagom sining single driver sa single ang motor. So muna di ang Lacson Street no, Mandalagan area. Op, mapundo pa sa golpe oh. Op. Rekta na rekta. So mo din mga partner no, ang mga nagakalatabo diri subong nga sa syudad sang Bacolod kag sana sila na nato ni kadua na nato ini na cover nga aksidente. Kagina isa ka single nga motor kag canter, subong isa naman ka single nga motor kag isa ka auto no, isa ka sedan. So sa karon ginapadayon niya ang inabulong sa mga rescue group from Mandalagan ang driver sang single nga motor. So gyapon mga partner, napadayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment programs sang 96.7 The Lovely News FM. Special coverage naton subong pinagiman sa IMN News diri sa syudad sang Bacolod. Balita, kalingawan, kag pagpalangga sa gyapon mga kapartner. Padayon kita sa share gid sa aton official Facebook page. Balita, kalingawan, kag pagpalangga. Ini si kapartner Kenneth Perez. 1 Hinubaan.